Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Grupo Progreso sa pagpanguna ni incumbent Bacolod City Mayor Evelio Lunardia ang nag-file na sa ilang mga Certificate of Candidacy subong nga adlaw. Ilagin pasalig ang liwat nga pagbangon sa syudad gikan sa epekto sa pandemic. May report si Nico Delfin. Pagkatapos ang misa sa San Sebastian Cathedral, ginsugata sa ilang mga supporter sa mga kandidato sa Grupo Progreso sa pagpanguna ni Mayor Evelio Lunardia. Madason sila nga nagmarcha padulong sa Comelec Bacolod para mag-file sang Certificate of Candidacy. Sa press conference antas ang filing sang COC, ginkabig ni Lunardia nga perfect combination ang GP slate para sa 2022 local elections sa Bacolod. We cannot afford to rock the boat. Please give your trust and confidence to Grupo Progreso because we promise you we will not fail you. We will bring Bacolod to even greater heights as soon as we are over this pandemic. And we have the track record to prove to you that what we've done before, we will do it again after this pandemic. Dugang sa katapos ang GP candidate sa pagkakonsehal sanday Barangay 18 Kagawad Jonathan Diaz, Kashmir Montalvo nga isa ka information technology expert kag Dr. Chris Sorongon nga Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center. Magabalik man papili sa pagkakonsehal si Ang nga nagresign bilang city administrator, ang broadcaster nga si Marlon Solidum kag anay Seneco Board of Director Ed Guillem. Sunday incumbent City Councilor Cindy Rojas, Israel Salanga, Archie Baribar, Renisito Novero, Dindo Ramos kag Carl Lopez ang liwat nga magapapili sa idalam gihapon sang GP. Ginpasalamatan man sang alkalde ang pagpabilin sa iya mangin karaning mate nga si Vice Mayor Elcid Familiaran para sa 2022 elections. Ang nga tao nga nag-stabilize sa amon kay ni nga istorya naghambal si Vice Mayor Familiaran sa amon nga I will stick it out with Grupo Progreso. Thank you, Vice Mayor. This is another milestone in my journey as your public servant. Because this is my third and last term. Ang sentensya hatag na kung sa pumulo. Ginklaro ni Lunardia nga magapabilin nga neutral si Congressman Greg Gasataya nga ilagin lakip sa lineup. Basta dapat, kung sundo ng akong agreement, hindi siya makita sa amin. Hindi siya tumagin siya, hindi siya magkasama. Hindi siya magkatapis siya, hindi siya magkatapis sa akin. Neutral siya. Magluwas kay Solidum nga katapos ang Nationalist People's Coalition kag Baribar nga katapos ang PROMD, nagbalhina sa Nationalista Party ang kalabanan niya katapos ang GP nga anay katapos ang NPC. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.